Motorbangka nga naabtan sang pugada nagkapan sa kadagatan sa Banwa Sang Carles. 3 kasakay na rescue. Si John Sala nakatutok. Na-rescue sa makatapos ang Philippine Coast Guard Carles Substation ang 3 kasakay sang motorbangka ang nagkapan pasado alas 3 kahapon sang hapon sa kadagatan nga sakop sang Barangay Buenavista, Carles. Naabtan sang pugada ang motorbangka nga pabalik na kuntani sa Bangkal Port. Nahibaloan niya ginokupara sang 2 ka nurse ang motorbangka kag wala ini sang permit nga magbiyahe. Mukayatang yung meron dalawang babae, actually they are from the Municipal Health of Carles. They are conducting immunization sa Barangay Buenavista. It's an island municipality in Carles. Ginkilalang 2 ka nurse nga sa Jeline Bandojo, 25 anyos, residente sang Barangay Bangkal, Carles, kag Maisel Jane Sersicula, 28 anyos, ang Barangay Abong, Carles. Samtang ginkilala naman kay Joe Marie Francisco ang operator. Balita halin sa Banwa Sang Carles, John Sala, One Western Design.